Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:27. This time check is brought to you by Carbocysteine Solmux, ang tamang solusyon sa ubong may plema. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes, ika-28 na sa bulan sang Hulyo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Inupdanay kita sa sulod sang duha ka oras more or less, mga isa ka oras kag 45 minutos ang nabilin mga kaaksyon sa aton sining nga pagpangalaga diri sa Aksyon BBB. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod? Kabayontang okslang ang aton sining nga pagsinalayo. Importante naka-social distancing kag naka-face mask lang ang halos kalabanan para likaw sa COVID-19. Kabudlay nga daan isang COVID-19 do hindi mo mabalani kundi ka makadto kag sino ang na kaatubang mo, no? Pero kung naka-social distancing lang, pihong-piho gid, no? Mulang nang dapat gid naka-social distancing. Kag ti kunara sa sulod sang puluyan ninyo, ati normal lang nga pag sinalayo mga kaaksyon, no? Importante kung yara lang sagwa, paminsaron tagid nga hindi kita hilway pa sa anuman sininga mga bakterya.
Kamusta nga to sini nga mga kaaksyon sa kapurukan kag kabarangayan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side. Kag tubtob sa malabutan sa aton sini nga pagwaragwag inupdanay kita mga kaaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Sa kinanda nako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Duha ka mga LSI nga nagpalagyo sa quarantine facility sa Dakbanwa sang Talisay para lamang magbakal sang ilimnon. Nadakpan kagin pasakaan na sang kaso ho. Mayor Lizares may pandam sa publiko. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar. City Administrator Emang nagsumiter na sa National IETF ang COVID-19 situation diri sa Bacolod. Syudad may 52% nga local cases. Sobra na sa tunga ba? Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, Colonel Henry Binyas na talanang nga usisaon ng pasilidad kag i-check ang seguridad sang ginrekomendar nga lugar ni Mayor Evilio Lunardia nga himon bilang isolation facility para sa mga bago nila nadakpan nga mga persona. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden. Isa ka pulis sa Negros Occidental nagpositibo sa COVID-19. Ay kasadya, may yari naman bago. Karon dugay-dugay hibaloon tani web Aksyon Brian Morden. Kag sa patrol nga balita, Philippine Coast Guard nagahulat lang sang panibagong mando sa mga alkalde sa syudad sang Bacolod kag Iloilo. PCG personnel istrikto sa magpatuman sang protocol sa mga cargos. Samtang sa aton sini out of town naman nga mga balita, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City. Hindi may kangtanan sa 8 ka mga nagkaladakpan sa kaso nga syndicated stapa kag armas na release na halin sa Cadiz City PNP Custodial Facility. Samtang sa San Carlos City naman nga balita, igabalita ni Aksyon Stephen Fresquito. Hindi may kangtanan sa kapitan sang isa ka barko nga 77 anyos kag nagpositibo sa COVID-19. Napatay na kahapon 55 ka mga crew gin kwarantina. Kag sa La Carlota City naman nga balita, padayon ang pagmonitor sa La Carlota City sa mga 60 ka mga LSI nga yara sa quarantine facility. Ang mga detalye sini balita ni Aksyon Percival Villamor sa Diliginamang Madugay. Samtang sa balita naman sa nasyonal, sa News Center, sa Aksyon no Radyo Bacolod, pagadalo ni Aksyon Dorel Cabato, mga detalye sini sa Diliginamang Madugay. Suna ni Presidente Duterte, klaro nga wala sang maayong plano batok sa COVID-19, suno kay Senator Hontiveros. Presidente Duterte luyag nga online full transition sang mga serbisyo sang gobyerno bangod sa paandam sang COVID-19. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa Diliginamang Madugay, record sa pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Kanto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig.
Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban. Standby lang mga kaaksyon sa mga kaaksyon ta dira via Facebook Live. Karon dugay-dugay mga mensahe nyo, lambadahon ta ini. Sa mga kaaksyon ta nga yara sa Facebook Live, nagatutok lang. Karon dugay-dugay lang mga mensahe nyo. Kag sa aton sining www.actionradiobacolod.com.ph, sa aton sining website www.actionradiobacolod.com.ph. Mabasahan ang mga balita dira nga nagluluntad since kagabi tubtob sining mga inoras. Kag sa aton sining Facebook lovers, sa mga YouTubers, sa YouTube naton Aksyon Radio Bacolod. I-type lang ninyo para nga maka-robati kamo sa mga balita nga nagluluntad diri sa palibot sang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental kag iban pa nga bahin sang pungsod Pilipinas. Sa aton sining YouTube Aksyon Radio Bacolod. I-type lang dira, no? Kay teradahon ta dugay-dugay. Sige, daligid lang mga kaaksyon matagtanay pila ka mga commercials. Balik lang ta sa diligid lamang madugay mga detalye na sang natipon nga mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Manufacture. Ayos, magritanay sa mga kaaksyon nga nag-monitor via Facebook Live. May lang nga pag-monitor kay Meren Encia Fabiano, Gaulan Action Rex dire subong sa amon sa Barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra. Gaulan dagali. Ayos, sige, pagpasilong lang, no? Kay kabudlay mo, ulanan ka subong daw. Pagka ubo-ubo mo pa lang daw, o ikaw nang ginabantayan, no? Kay John Michael Himay, mayong lang udto, Action Rex, pamatigid kami, dari sa tandim ninyo kay Kasadya. Ay, pwerte, Sige, thank you so much, John Michael Himay, karon lang dugay-dugay, And LM Muhar, may lang pag-monitor, LM Muhar, kay Valencia Kenneth, thank you so much. Gidnyaga Idol, salamat Valencia Kenneth. And sa kay Jocelyn Kalamaan, may lang pag-monitor. Pare Alexander John Terwil, may lang pag-monitor. Paring Alexander John Terwil, may lang pag-pamati parikoya. Kag Marlene Diaz, good PM lang. Ronali Arbal, no? May lang pamati. Thank you so much, Ronali. Kay Ming Gallego Capiz or Ming Gallego Gapis, may lang pag-monitor dira sa Barangay Santa Rosa, Murcia, no? And Grace Smithon Kasin, may lang pag-monitor watching from Manville Royal Subdivision. Thank you so much, Grace. Salamat gid kay Kagawad Dimbong Jocampo sa Maaw, kay Jose Gerson Lapinig Junio, Richard Transporto, may lang pagpamati, no? And kay Mary Grace Eugenio Fermin, may lang pag-monitor Mary Grace Eugenio Fermin, kay Bia Jonathan, good PM lang. Kay Nard Serwilo, pwede mangkot sa Ogid ang isikyo sa Bacolod. Uy pa, isikyo nga ulat-ulat lang ninyo kay wala pa pronouncement, no? Elmer Hilsana, may lang pag-monitor, no? Dira sa Barangay Hagimet. Elmer Hilsana, no? Ayos, thank you so much, Gid. Kag kaupdanan niya sa HES1. Okay, baka-baka print modules para sa opening sang klase. Thank you so much, Sir Elmer Hilsana. And Analisa Lubaton dira sa Cabuyao, Laguna. Thank you so much, Gid Analisa Lubaton. No? Kay Sheila Alagos, check attendance, may lang pag-monitor. Kay Puinggo, good PM lang. Thank you so much, Puinggo. Ayos, sige, daligid lang. Karon naman ang iban, mahina ang kalaban.
napamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:45 na nga oras, 11:45 na mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon tang mga listeners, sige, pag hulat-hulat lang, karon dugay-dugay lang ang inyo sining mga mensahe pagbasahon ta. Paagi sa aton sining Facebook Live, no? Para sa complete nga management sang inyo
Kadtuan tanang gilayon ang aton sini nga mga regapangunang nga mga balita national gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. Ini may kangtaran sa suna ni Presidente Duterte. Klaro nga wala sang maayong plano batok sa COVID-19 suno kay Senator Hontiveros. Kag Presidente Duterte luyag sang online full transition sang mga serbisyo sang gobyerno bangod sa paandam sang COVID-19. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Dors, mayong udto. Yes, Aksyon Rex, mayong udto. Kag sa aton yung matag palamati. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ginpayag sa karon ni Senadora Risa Hontiveros nga naglala ang COVID-19 crisis bangod sa krisis sa pagdumala sa karon nga administrasyon. Ini ang iyang reaksyon sa ikalima nga State of the Nation address o konsona ni Presidente Rodrigo Duterte. Kag suno sa iya sa baylo nga magplastar sa komprensibo nga plano agud solusyonan ang karon nga krisis, ginumpisahan sa presidente ang iya speech sa pagpakamalaot kag banat sa iyang mga kritiko kag sa media. Suno kaya sa senadora nga sa kadabanat sa nga presidente sa oligarchy, mahimo wala sini natulupang danya ginapalibutan man siya sa oligarchy nga may kaugalingon nga interes. Suno pa sa senadora nga may mga bahin man sang sona nga wala klaro kag wala sang may napresentar nga athag nga plano para sa ikayong lawas kag ekonomiya sa nga Pilipinas. Samtang sa iban nga balita national, ginatagan sang instruction sa karon ni Presidente Rodrigo Duterte ang tanan nga ahensya sa gobyerno nga full transition sa online services agud malikawan ang physical transaction samtang nagapabilin pa ang paandam sa nga COVID-19. Sa iyay kalima nga State of the Nation address ginpahayag ni Duterte agod wala na sang may magpila sa mga ahensya sa gobyerno. Dapat isaylo na ang transaksyon online agod malikawan nga maglapta ang makamamatay nga virus. Ang makamamatay nga virus ang nagduso man sa gobyerno nga magpatuman sa istrikto nga pagsulundan batok sa mass gatherings kag limitahan o kung ginlimitahan man ang mga business operations. Nibaluan halin sa nga pag-umpisa sa administrasyon, si Duterte ang nag-advocate na sang streamlined services kag siya man ang nagduso sa pagpalawig sang validity sang basic documents kaangay sang driver's licenses kag passport. Sa karon ang driver's license 5 na katuig kag ang passport 10 na katuig ang validity. Samtang update sa COVID-19 world record, sa karon naglambot na sa 16,644,069 ang nagkalamatay diri 656,550 kag ang naka-recover 10,232,051. Sa Pilipinas sa pinaka-latest kahapon July 27, 2020 ang cases naton diri 82,040, ang nagkalamatay 1,945 kag ang naka-recover 26,446. Sa probinsya sang Negros Occidental, 5 ka mga bag-o nga kaso nga sa karon naglambot na sa 414. Sa Bacolod naman may 2 ka mga bag-o kagapon nga naglambot na sa 151. Ang Negros Occidental 414. Yes, lampuasan yan ng Iloilo? Siguro, ang Iloilo pila na subong ang Iloilo. Basta daw nakalampuwas sa siguro sa Iloilo. Sa probinsya sa Iloilo. Okay. Grabe, no? Yes. Kadasig lang magsaka sa naton siling records ng COVID-19 sa probinsya Action Doors. Gani man. Actually, kagapon ang Bacolod Action Rex, 150 to kabay, 150 unan lang ginpaya. Gali kay nagsala to, ginbawi sa 149, kaya ang isa to gali taga San Carlos. So karon may nadugang naman nga 2 kagapon, so 151. Kag sa Western Visayas, ang bugos naman nga cases diri naglambot na sa 1,141, may 49 ka mga bag-o kagapon. Ang aktibo nga kaso 496,
629 naman ang naka-recover matapos may 19 kagapon nga recoveries kag nagapabilin sa 16 ang nagkalamatay. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time. Las 11:52 ang aton oras, 11:52 na mga ka-aksyon. Ayos, sige. Kadtuan taneng aton sining patrol live dira sa Philippine Coast Guard. Tiga yung Philippine Coast Guard, hulat lang sang panibagong mando sang mga alkalde para diri sa syudad sa Bacolod kag Iloilo. Do ika duhang adlaw today nga wala sang biyahe ang Iloilo, Bacolod, vice versa nga mga fast craft kag roll on roll off. Pero ang mga cargos sa mga roll on roll off sige. Kag ang mga personnel sang Philippine Coast Guard istrikto nga nagapatuman sang protocol sa mga cargo vessels, no? Amuning mga roll-on roll-off bla. Ibalaon tabi bakson na din naboso gikan sa patrol. Action na din. Action na Rex ang Philippine Coast Guard kung may panibag-o naman nga mando ang mga alkalde sang syudad dali lang kayo daw nag-utod-utod ka. Dali lang. Action na din, dali lang ha. Sige. Dali lang, no? Kay matawag kami anay liwat sa imudra kung ano ning ginautod-utod sa aton sining linya, no? Sige, action na din. Okay na. Okay na? Good. Ari ko bisa Singapore mo. Layo-layo ka gali, no? Oo, layo. Pero tinagaulat lang ni sila Sean Rex ang mga bag-o naman nga mandato ang tinig sa border restrictions kagin patuman man sa both cities. Isuno kay PCG Commander Jensen Benjamin. Sa piyak nga wala sang biyahe sang fast crafts, wala nila ginahalugan ang seguridad, ilabi na ang mga pag-usisa Rex ang pasahero, particular na ang authorized person outside residence o kun apor nga nagaabot iya sa syudad sa Bacolod gikan sa Dumangas Port via Roro Action Rex. Ti dugang pa ni Benjamin kung madumduman may mga pagsulundan man nga gintalana si Governor Eugenio Jose Lacson angot sa apor nga pahanugutan nga makasulod sa probinsya sang Negros Occidental. Pero ti sa piyak nga bahin pasiguro man ni Benjamin nga ila ginausisa sang maayo Action Rex ang mga dokumento sa mga delivery truck drivers kag sa mga pahinante sini agod hindi malusutan kaangay kung madumduman Action Rex ang natabo dito sa syudad balasang San Carlos nagliligan nga semana nga wala iya nagpa-quarantine ng isa ka persona nga naghalin sa Cebu matapos nga nag-upod ini siya sa iya amay nga delivery truck driver. Pero ti kampante naman si Benjamin nga wala na sa mga persona nga makalusot pasulod sa probinsya nga hindi mag-agi sa insakto nga proseso bangod nagabulig kag nagapangkigangot naman ang mga pumuluyo sa otoridad. Pamatinaton si Commander Jensen Benjamin. Good morning. With the recent mga developments nato. So, at least sa directive sa atin niya daw ang executives na close na yung border under further notice. So, as of now, wala pa kami sa minabaton yung mga developments kung mag-open na. But then again, ang Philippine Coast Guard is on standby at the same time yung alert status with regard sa pagbantay sa ating mga ports din sa Bacolod City and rest of Negros Occidental. Siya Roro, sir? Wala, sir, no? Ang Roro tamang sige na biyahe, no? Ang goods and essential goods and cargos na doon banda. May other authorized persons outside residence, no? Since the specific one ang guidance ni Mayor Bing, it's between Iloilo City and Bacolod City. And then Dumangas Port is under the jurisdiction of Governor Defensor. So in effect,
we still accommodate nila sa Roro vessels, no, in coordination man sa ato ni counterpart dito sa Dumangas. Action Rex, kabayan lang nasa pagpahayag man ni Commander Benjamin Tiambal niya, kay actually kadamo man sa nagapanglambot sa ato Action Rex, no, nga mga pamangkot bula kag sort of reklamo ng iban nga ti may mga cargo truck delivery drivers bala nga from Iloilo nga ti makasulod lang sa syudad sang Bacolod kiti abi kuno nila istrikto ang pagpatuman. Pero nevertheless, Action Rex nagambal si Benjamin nga since dito palang abi magalin sa starting point o kung sa departure area o kung point of origin ginausisa isang maayo ang ilang mga dokumento kag kung basihan for example kung dito salin sa Iloilo ginausisa man nato sa mga Philippine Coast Guard gid ang mga papilis nila. Correct, Action Rex. Yung pagkalambot di additional usisa naman kay di ang mga tao Action Rex na hadlok na ilabi na ang mga nagliligad to balang ang iba nagapapahinante lang dali kay mga passengers nila. Oo, amo na Action Rex na bulayan nila tinagambal gani si Sir Benjamin nga balya mas istrikto di gani kuno sa ato Action Rex kay based sa kung basehan ang guidelines sa National IATF do ginapasugtan iya nga ang pahinante duha tubtop tatlo mo. Pero diriya sa aton Action Rex sa Western Visayas ginapanugutan isa lang gid Action Rex ang upod sang driver. So ginatagan man na sila sa mga bali driver kag helper lang. Wala na Action Rex. Wala na gid iban hindi pwede duha, hindi pwede tatlo sila abi kay kung amo na ipabilin sila Action Rex kay isa lang ang paup doon pakadto diri sa syudad sa Bacolod at the same time pakadto man didto sa Iloilo. Okay. Bali ang iba niya nga mga ang Manila taya sige-sige lang na. Sige lang Action Rex basta cargos unhampered ang aton cargos. Pero sa mga passengers siya kay may naghalalin man to nga mga passengers sa halin sa Manila. Ang mga passengers na Action Rex usually ti mga LSI or OFWs naman na in coordination naman na sa aton nga mga local authorities naman diri sa syudad sa Bacolod which is sige-sige man Action Rex. Ti pero may butangan na di sila? Ati kung madumduman sa ligad parehas kagabi to sa iyasang OWA to ti pilamang ka oras to nagtiliner sa isang ka hotel then ginkuha gilayon ka probinsya man. Yes, correct Action Rex. Actually kay na nagkadto tano sa nasambit nga facility kay ginako man sang gwardiya nagambal siya nga ti actually puno Action Rex ang nasambit na nga hotel. Ti wala sila choice kundi nag-coordinate man sila sa aton nga mga local authorities which is sini nga aga ginkuha man Action Rex ang mga LSIs to kuno sila Action Rex actually. Oo, tiging kuha sila kag wala naman kuno butangan sila ang hotel kag amo na sa gihapon ang budlay kay istoryahan mo man ang aton nga mga officials dire wala gyapon sang coordination from the National IATF Action Rex. That's gani man kay kung may coordination lang ni hindi gini sila maalang-alang mga OFWs, mga LSI tamo galing kay why man coordination kung kaysa padala man lang sila di sa aton tapos di hugpaan ta di sang hindi magkala inamo nga klase ka mga pasayro ti din ta na sila ipahamtang man. Ako Action Rex that's why kung madumduman nga daw halos siguro mga bulutangan dre halos puno na guro action din mo. Puno na gid Action Rex nag-hands up na gani kung madumduman liga to sa province nagsulat na gid gani si Gov Lacson nga nagayo nga temporary danay nga hindi makapasulod sang LSI kay di ba do amo na istoryano na una Action Rex mo kung may vacant gani sa quarantine facility okay mabato na kami kung makapauli na mabato na kami kag kung wala gani freeze danay do amo na Action Rex intindihan ay laman kuno galing kay ang budlay naman kuno Action Rex kay ginapanghaboy lang diba sa aton man ang mga residente dito. Pero kung makita mo sa Facebook ang sa Rizal Stadium to Action Rex, damo man sa mga dito sa Manila bla to? Oo, na. Grabe man tong mga pasahero yang na stranded yan, no? Do kaluluoy blaya lang taon mo? Puno-puno gid Action Rex galing kay mabalang ato yung mga otoridad nga kaluluoy man sila galing kiti wala choice kay paglambot di wala naman sang butangan hindi man pwede nga sa isa ka
sa isa dira Sa isa ka kwarto, tagpulo man sila. Oo. Okay lang na tani, pero ito hindi gid pwede. Oo, hindi gid pwede action Rex. Sus. Di galing ti amo na ang bulubudlay. Sumabot ano pag basi ang hotel mo to pwede to guro? Ang hotel? Oo, ginopen Ang mo na to. hotel nila? Mo. Amo na ang problema, ang bulutangan sang mga LSI, mga OFWs. Ini nga, I don't know kung sige pagyapon guro sa mga OFWs kag mga LSI sa eroplano kag sa barko, aksyonen mo. Ang OFWs Action Rex, we understand, sige sila ya. Pero ang LSI nagligad, freeze gid ya Action Rex ang province. Kay ti ang mga LGUs gani nagakontak na sa province nga nagapangayo man sang bulig. Kahit ang ila to nga mga facilities sa ila syudad kag banwa puno naman. Gani kay I don't know sa iban nga mga kung outside Bacolod kumayara pa. Okay, mga puno naman Action Rex kay ligat to. Galing may mga eskwelahan man sila. I don't know kung mayara pagid man pero hindi tapiho pero kung magamuni nga plastada kag pahayag sang gobernador ta daw puno-puno man sila. Yes, puno-puno gid Action Rex. That's why nga medyo duga hands up. Balila okay gid sila Action Rex nga magbaton kag magpulik. Okay sila magbaton pero ang butangan among problema. Amo na da kay di mo na pwede ba butang lang. Di mo na pwede butang mo lang da sa dalan kag pabayaan lang. Correct Action Rex. Kaya amo na gani ang tuyo nga gina-isolate para hindi maglapta ang virus. Dapat ma-isolate kag maplastar gid sila sa insakto man kay mga tao man lang na sila mo ulanan, matunugan, dapat aragid sila sa kwarto nga butangan sila na. Amo gid Action Rex kag sila need man na sa Action Rex no sang nami man balang pasilidad man. May tiniran man sila Action Rex kag hindi man sila bala. Bisan sino nga tao gusto man na magpauli mo galing kay amo na kung kaysa ang kabudlay bala. Mayari pagid gani Action Rex mangkot ko san ogid mabaton LSI ang syudad sang Negros Occidental kay LSI kami from Cabuyao. 2 times na kami cancel flight via Cebu Pac to Bacolod sila airport. Way takibalo no coordinate lang kamudra siguro sa concerned agencies or kadamo gid nato sang naka-stranded sa Manila action din mo amo nang hindi ta masabat lang ilang mga queries diri sa aton posible ga pamati or ga live pamati sa aton sining broadcast right now ining mga ka-action tang nagapadala sang mensahe kami diri sa Bacolod way gid kami isabat sa inyo prangkang istorya. Gani man Action Rex. Pero tiyan mo na ang padayon lang sila sa pag-coordinate man Action Rex. Kaya do responsive man ang aton yung mga agencies diri no sa sila sa Bacolod kag Negros Occidental. Basta amo na ang rule sa mga listeners naton ang Iyaya province once nga may vacant na pwede na dayon liwat magbaton sa mga LSI. Correct. Amo na Action Rex ang balita naton nga natipon diri sa patrol kag hopefully masanagan man ang mga aton nga mga ka-action Rex mga ka-action nga nagapamangkot. Balita halin sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Naboso, balita gikan sa patrol. Action no Radio, Philippine Standard Time, las 12:05 ng aton oras. Amo na, kay may mga report kay nang daw nagtinerpa sa lobby sang isa ka hotel, ining mga OFWs, pero sang pagkaligad sang pila ka oras daw na medyosan man sang probinsya, kay ang uwaya pagbato nila, paslak man lang nila sa hotel, bisan nga, way pagani bakante, paslak na to gilayon ang nagalabutan, kaya mo nang pinakamasakit sa tanan, kung ang local government units pa, ang pahambalon, kasalakit man ulo nila kapaminsan, mantiway man butangan mo, sang manug-abot bala. Tidriya, pwede man lang nila idasok. Tapos ang mga local concern naton niya, hindi man gilayon maatipanan. Amo nang pinakamasakit kag pinakabudlay gid nga sitwasyon mga ka-aksyon. Sige,
Hibaloon tabing report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center kay ang task force discipline na balaho nagpatigayon sang pag-meeting sining aga ti araman sa meeting si Executive Assistant Sammy Montoyo, Federico Guanzon, Poso Head Executive Assistant Celestino Guara, Attorney Reuben Sabig sang City Legal Office, kag Task Force Discipline Team Leader Wilfredo Jolingo, kag PNP kag mga kapulisan, no? Nagpatigayon sang paghinunanon sining aga hibaloon tani ang kaundan sining report, no? Kag ining palayag ni City Administrator Rimang na sumiter na sa National IETF ang COVID-19 situation diri sa Bacolod. Syudad may 20 o kung may 52% nga local cases. Yaring kaundan sang report ni Action Dale Salazar. Sa detalye, Action Dale. Action Rex sa subong gidamang nga aga Martes nasa bitna ni Bacolod City Administrator M. Ang sa National IATF ining report o kon mga documents Action Rex nga nagapakita sang COVID-19 situation diri sa may syudad sang Bacolod. Gin-explain diri sang City Administrator nga iya gin-submit nga mga documents amo ni siya mangin basis o kon basihana sang gobyerno nasyonal kung ano bala ang mangin masunod nga classification o kon quarantine mode kay patuman diri sa may syudad umpisa August 1 Action Rex. So gin-explain sa aton sang City Administrator nga na-include diri sa report, no, ining 52% ang local cases diri sa may syudad Action Rex, no, sa kabilugan nga 149 confirmed cases as of yesterday Action Rex. 52% dira mga local cases, 27% ang locally stranded individuals nga nagpositive, kag 20% dira ang mga OFWs, kag 1% ang unknown Action Rex. Sunod sa City Administrator, may raman sang siyam tubtob 11 ka mga lugar o kon area diri sa masyadada ang ginpaydalom sa lockdown. Ginpalambot man sang City Administrator sa national ang mga number of recovered patients diri sa Bacolod. Lakip man ang mga nagapabilin nga admitted sa hospital kag ang mga nagtaliwan Action Rex bangod sining COVID-19. Sa tiyon Action Rex nga mayara na sang desisyon ang National IATF suno kay ang pwede sa gihapon maka-appeal ang LGU sang Bacolod, no, pero may pilagi lamang ka mga requirements nga kinahanglan i-submit Action Rex para masuportahan pagid ang appeal sang syudad kung ano ang mangina quarantine mode nga ipatuman tiyan naman ni City Administrator M. Ang kinahanglan gid nga maghulat by the end of the month July 31st kag dira may baluan kung ano ang mangin recommendation o kon classification sang syudad based ini sa mga documents nga gina-submit Action Rex sang LGU sang syudad. Pero as of July 28, ang Bacolod, 151 COVID-19 cases, 58 rin naka-recover, 89 ang active cases, kag 4 ang napatay Action Rex. Kahapon nga adlaw sang katapusan nga nagsapol ang mga local officials upod si Mayor Bing Leonardia upod ang DOH Region 6 ng mga opisyal kag ang DILG 6 Action Rex ang hambalito sang City Administrator nga nag-recommend ang ining mga matagas nga opisyal sa region DOH kag DILG nga hindi kinahanglan nga ipatuman ang citywide lockdown Action Rex kasunod sa mga pagtaas ng COVID-19 cases kundi segmental o kon partial lockdown gid lamang sa mga affected nga areas nga may ara sang clustering of COVID-19 cases Action Rex. Amo na ang bali City Administrator M. Ang siningagid example ang sitwasyon sa karon dira sa may Purok, Mahimulaton, Barangay Banago nga may ara sang clustering of cases rason nga ang ina gid lamang. Anong status ang Mahimulaton, Galidale? Since sa gihapon Action Rex, under observation sa gihapon, hinang mga lockdown gihapon. Lockdown sa gihapon. Pero makasulod lang dira, in and out ang taga Mahimulaton man lang. Actually, Action Rex, hindi kita makagwaya ang mga residente. Hindi man makagwa, kag wala man sang may makasulod. Kung sino dira ang ara sa lugar, sila lang dira Action Rex. Samtang gina-monitor sining sitwasyon, kung may mga simptomas, kaya mo na makonsulta sa Sabi Herds, kag depende man sa mga recommendation sang City Health Office Action Rex.
Ginpahayag sang City Administrator nga tiining COVID-19 na ginapabot nga 1 to 2 years magatinirin samtang wala pa sang bakuna. Kasi nga sunod siyati dapat kinahanglan kita nga mga tabo mga man kita Action Rex bagi sa pagpatuman sang minimum health standard. Aling palihag ni City Administrator Ang. Sa national, sa IATF national. Oo, bali ano ni siya ang process City Ad regarding ni sa appeal sa mga doctors? Well, this is not only regarding sa mga doctors, pero gamiton ini siya para mag-assess kung ano ang aton mangin community quarantine status after July 31. Okay. So ang mga documents nga i-submit mo gali not necessarily nga for ECQ. No. It is not up to us to determine kung ano ang aton nga status. Still, it's the national IATF na ma-evaluate based on the data na makita nila from actual data nga halin sa ato. Oo. Can you cite an example, Ma'am M, if ano nga mga data ang i-submit natin? Well, ang number of cases, ano ang characters ng mga cases na ara subong sa aton. For example, pila ang LSI, pila ang local cases, ang confirmed cases, segregate or sort na by category. Let's say, for example, local case, right now, 52% na nagadala. Actually, sa portion lamang sa palihag ni City Administrator. Grabe, 52% na ang local cases diri sa Bacolod, no? Action Arta, damo ini siya, tiyan mo na siya ang malambaka 52%, meron kita diri sang as of yesterday, abing nga data ang nasubmit ni City Administrator Ang. Magluwas ini sa 2 additional cases nga nagwa last night Action Rex, so wala ini siya na ingagaw, bangod may cut-off man ang pag-submit sang report. So, example niya, 149 confirmed cases sa Bacolod City, kag 52% sang 149, mga local cases Action Rex. So, buta wala sila mga travel history, hindi OFW, kag hindi man LSI, kay meron lang ni sila meron man sa separado nga breakdown Action Rex ang OFW nga mga nag-positive, kag may separado man nga breakdown ining mga local stranded individuals nga confirm case Action Rex. Amo to ang Bali City Administrator ang minimum health standards sa gihapon, so amo ni siya karon ang ginaubra sang Task Force Discipline Action Rex nga padayon man ang ilang sining preparation para sa pagpanakop, no? Actually nagtawag kita gina kay Vice Mayor sa Tamilyaran ug galing ongoing pang ilang meeting Action Rex, so ay doon ko natapos ng meeting sang Task Force Disiplina. Correct Action Rex. Amo para sa kon i-check naton kay ang Bali Vice Said ongoing ang kainang ila sining sinapol kay ang target date ni Action Rex sa pag-implement or intensify gid bala nga pagpanakop sining wala nagasok sa face mask, wala nag-observe sa social distancing is on August 1. Kay ang ginaulat sa karon amo na siya ang citation ticket Action Rex kay ilang multa sini action na dahil nga wala nagasok-sok face mask kag social distancing or physical distancing. Ang Baribar Ordinance amo na siya hambal ni Vice Asset Familiar Baribar Ordinance kay siya yung nag-author 200 pesos o kung 8 oras ka community service 200 Action Rex 200. Tikay daw ginkasugtan ni nila subungot 300 pesos ang multa. Kung hindi ka residente sa Bacolod Action Rex 300. 200 kung Bacolod residence, pero kung pangayaw ka like San Carlos, Cadiz, magato ka dre, wala ka nagsunod sa policy 300 pesos. Pero may option ka kung wala ka kwarta dira, pwede kayo ka community service Action Rex sang 8 ka oras kundi ikaw dira nga residente sang barangay o depende man kung pangayaw ka kundi dira ang lugar nga pwede tinuan or makaserve ikaw sang 8 ka oras sa Action Rex. So by August 1 i-check natin kung bala madayon ang pag-implement ng Task Force Disiplina kay amo man ni Action Rex sa mga panawagan sa mga city officials isa sa mga epektibo nga pamaagi para makalikaw kaya nga makaangkon sang COVID-19 infection. Update sa balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. I don't know kung natapos ng meeting upod ang Vice Mayor sang Syudad Elcid Familiaran. Naghatag sa sang mensahe sa Task Force Discipline ng
magadakop sa mga publiko nga lugar diri sa syudad sa Bacolod, magamulta sang 200 pesos o kung 8 ka oras nga community service ang makaladakpan nga wala nagasuksok sang face mask kag social distancing or physical distancing kung residente ka sa Bacolod. Kag kung hindi ka naman residente, 300 pesos ang multa sa paglapas sinang ordinansa, mga kaaksyon. Kag isa ini ka pamagi sang syudad para sa madisiplina ang aton sining mga pumuluyo. Ginahinyo ni Vice Mayor Elcid Familiaran sa publiko nga dapat self-impose ang disiplina sa kaugalingon para malikawan ang paglapta sang COVID-19, mga kaaksyon. Amo nang resulta sang meeting today sang mga concern sang katapos ang task force disiplina. May lang galing pag-monitor sa may area sang barangay Banago, no? Sa Banago Port. May lang pag-monitor sa migo tada nga mga guard, no? Kay Richard Anthony pag-monitor gid sa sining mga tinion. Richard Anthony. May lang pag-monitor si paring Tip-Tip Lirasa na radagali sa area sang barangay Banago, ho. Thank you so much, paring Tip-Tip Lirasan. Salamat gida. Paring Romo pasaporte araman siya, no? Sige, karon lang dugay-dugay ang iba naman, mga kaaksyon. Kadtuan tanay Negros Occidental Provincial Police Office, si Aksyon Brian Morden. Kay subungaga first conference ni online ang ginpatigayon sang Provincial Director sang Negros Occidental Provincial Police Office. Kay may isa ka pulis sa Negros Occidental nagpositibo sa COVID-19. First ining balita gikan sa mga kapulisanta. Yari ang kaudan sang report de Aksyon Brian Morden gikan sa Nokpo. Aksyon Brian. Aton Rex Sinibatinion, may ara sang isa ka record nga nag-positive sa COVID-19 ang miyembro sang kapulisan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang inigali nga nagpositibo sang nililigan pa ni nga mga bulan Action Rex kag gilayon ini siya gindala sa Ibimagalona Healing Center kag nakapauli naman gani pinalikdan nga adlaw kay nagbalik naman sa normal ang iya nga sitwasyon. So while lang ginigaling na hibaluan man sang katapos ng media kag ginlikom man posible sang PNP Action Rex kay during the time medyo masako maging man ang sitwasyon. Pero kay na sa press conference ginpatigayon ni Police Colonel Romy Palge, ginpadiyag sini nga may isa kag ini siya ang na-assign sa nagliligan sa isa ka hotel diri sa Bacolod nga nagabantay sa mga nagainabot diri sa aton nga mga OFWs LSI kag iban pa. So pag-swab sini sa ila nag-positive ini siya. So why na sang gamupagin quarantine ini siya gilayon kag ginkaluy-an nga nagbalik na sa normal ang iya sining sitwasyon. So ginkalipay ni Palge nga tiway na madugangan pa kag way ni siya nakapanglaton sa mga kaupdanan niya pangiban kag wala man ni siya nakapauli pa sa iya puloyan. So secure man ang iya sining pamilya Action Rex. Ang sini gin panugyan ni Palge sa ibang paganya kapulisan nga extra gen nga paghalong ilabi na gid sumo nga medyo nagataas ang numero sang nagpositibo kay tindi malikawan ang kapulisan amo man ang nagaserbi nga frontliner man sa pagbantay sa pila ka mga LSI sa mga OFW nga nagainabot diri sa aton Action Rex. Nagpasalamat man ginayon si Palge sa mga opisyal diri sa probinsya sa Negros Occidental sa paghatag sang mga proteksyon, mga PPAs ng kapulisan nga tiamo ni ang nagaserbi nga shield sa ila sini kaugalingon ang malikaw gid sining nasambit iya nga COVID-19. Ikumpara ang Negros Occidental sa iban nga mga kaprobinsyanan tidiri mas layo gikatama ang distansya
kung positibo ang paghamalan kay nag-isahan ng ginamang ini, kag maayo naman ang iya sini nga sitwasyon. Facilities po natin. At alam po lahat ng positive ilalagay natin sa Magalona. Okay. Quarantine facilities. At natin umuwi na rin. So, para okay naman na. Na-recover na siya. Negative na rin po siya. So, salamat sa Diyos. Yan po yung magandang balita sa kapulisan. So, maraming nagpapasitive. Maraming rin nakaka-recover. At karamihan asymptomatic. Kaya mag-inas po kayo sa kapulisan eh. Magkakakalala yung mga symptoms, pero karamihan daw asymptomatic. Pero sir, paano niyo nakuha yun? Nag-inis po siya sa isang hotel dito na kung saan tumutuloy yung mga ASI natin. At ang maganda rin na ginawa natin, 15 days or 40 days duty sila. And then before they go home, bago sila umuwi, after the duty, i-quarantine mo natin sila ng another 40 days. Pero they will have mandatory testing or swab. Kaya sa kanya, ang nangyari ko sa kanya, pagkatapos ng duty niya, nung nag-quarantine siya, before he will be sent home, and then siya swab test kasi mandatory siya, nag-positive. So, hindi pa siya nakarating sa bahay niya, at the safe pa rin, hindi natin kuhaan yung bahay ng kapulisan. Yan po na maganda ng kapulisan natin. Kasi train na yung mga trainers natin, ay pagkapawisan ng bahay, ay safe na yung palagay nila sa COVID. Yan yung COVID. Yung mga kasamahan niya, sir, kumusta po ba? Nag-swab test rin ba? Oo, actually lahat naman. Yung swab test kasi mandatory naman yan pagdating kita doon sa quarantine facilities before you go magpapagpapunan. Action next mo ng confirmation ni Palge Angot sining nasabit yan pag-positive sang isa ka police corporal pagin lamang ang ranggo sining nasabit yan nga police. Halin siya sa first mobile group company Action Rex nga ginkuha para i-assign for the meantime sa mga hotels nga na istaran or napuy-an sining mga OFWs kagel sa diri sa syudad sang Bacolod Action Nexa. Sa press conference kay ni Palgi so far, way man sa mga significante nga mga mag-Action Nex kay like for example abi sa mga house-to-house visitation, kita mismo naka-interview na kita sinisaya ang parte sa barrier. So far, way pa kabaton gini guidelines from the National Office ng PNP. And may mga consideration actually gusto ni Palgi pamalos publiko may mga consideration so mo gina-check ang otoridad kung nga ang may mga extension ang pagpatuman sini kag ang paribago mo positive kag ang iban to kay na ang pag-down sang percentage sa mga criminalities diri sa probinsya sang Negros Occidental bangod ring pandemic action Rex. Idugangan tani karon na balita sa interview naton with Palge gikan sa Nokpo. It is Action Brian more than nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Marlon Hinavia, kag Action Eden Aboso. Standbyan ay plus ang mga report sa aton sining mga out-of-town reporters. Daligid lang ni may TC para sa kulang
100% mangustin kag soya, anti-inflammatory. Malakay Finance. Sige, mga ka-aksyon, daligi lang ha. Mahatag tanay pila ka mga commercials, balik lang ta, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligi lang kay manamyaw tanay kay Dennis Richard Tibor Roma. Good day, Action Rex. Greet ko lang Roma family sa San Enrique. Greet ko man si Region Tan Villalon sa Barangay Purisima, Manapla. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang nga pamati man kag Toto Aldrin Limaco. May lang nga pag-monitor, no? Ga-monitor si Toto Aldrin Limaco dira sa Ninas Rose sa shopping upod kay Commander-in-Chief yan, no? Roslyn Tanalgo Filizardo Canosa, good noon, Action Rex. Monitor kami diri sa barangay May Tubig, Isabela. Pamili Filizardo. Thank you so much, Gid. Paring Ruel Lanawan si Roma dira sa Libertad Market ga monitor man. Paring Ruel Lanawan si Roma. And Madjelindi, kay Ma'am Madjelindi Villanueva Consulta. Good PM, Ma'am Madjelindi Villanueva Consulta. Kay Toto Francis Sibionada Hilwaho. Toto Francis, kamusta? May lang nga pag-monitora. Dara kuno sa pamilya Hilwaho, may lang nga pamati sang Teachers Village, Manapla. Thank you so much, Gid Toto Francis Ibionada Hilwa. Kay George Gargasiran, good noon, Action Rex. Mas maayo guro, mga tao nga wala sang work or kadtuan importante, tani self-ECQ na lang, no? Dapat, Gid. Kay Heaven, may lang nga pag-monitor. Helen West na, agree ko sa self-imposed discipline kag sa penalty sa mga pasaway. Gani man. Ayos kay Robilin Aparicio. Good PM, Action Rex. Watching here from Novaliches, Quezon City. Action Rex, aslang ko para sa taga Cebu Pacific. Nga sige sila kansilaw. Amon nga ticket ikaanom na ni nga naribok. Paano kami kapauli sa Bacolod kung amuni ang patakaran sang taga Cebu Pacific? Nga ang palyahaw, sige lang ilabiyahe. Buligi man kami, Action Rex, nga
nga para makapauli man kami da sa Bacolod. Sige, check tanibi sa Cebu Pacific, no? Ming Gallego Gapis, very beautiful gali si Ma'am Dorel kung wala ga face mask ba. Agree ka man busing Rex Kantong? Ayos mi nga. Aggregate, no? Kay Madam Lunisa Ilban Buena, good noon, sign on to sign off sa Barangay 35, maalang nga pagpamatin day Jose Momande or Momandre, kag Tutong Momandre sa Mansilingan. Salamat, Gid. Ayos. Raymond Bernabe, maalang nga pag-monitor, mangkot lang ko, bukas naman liwat ang port sang Bacolod kag Iloilo. Bati ko balaan gin sirado naman liwat. Sirado na to sang San-O patugin siradan. Nagligad patong adlaw, Toto Raymond, sirado. Wala sang may biyahe, roll on, roll off. Mga India pasahero. Good noon, Action Rex, kaluyan naka-signal. Okay. Stewart Libuontan, may lang pag-monitor sa asawa niya kagtan family sa Purok Maninihon, Barangay Panukoy, no? Rachel Andres Salibio, good noon, Action Rex, tanan nga nagapamati, monitor kami diri subong sa Moises Padilla, tamiyaw ko lang papahisos kag Tito Jomar nga always gid ga monitor sa BBB. Halin sa kay Rachel Andres Salibio. Analisa Lobaton, no? May lang nga pag-monitor, Analisa Lobaton, no? Kay San Ligarde Ortez, may lang nga pag-monitor saan? Kay Nanay Helda, kuno sang Santo Beta, Barangay Santo Bita, Barangay Cadisbiho, Cadiz City. Ga-monitor siya. Sige, tamiyaw ya lang si Nanay Helda, kag si Tiyay Eva. No? Liz Montecastro, mayong to, have a nice day. Monitor live from Qatar, Doha, Qatar, no? Every day. Ayos, thank you so much, Madam Liza Montecastro. Ariel Kabatak, may lang pag-monitor. Paring kinalon sa Gai sa Tokyo, Japan. Ernesto Rigazzo, may lang pag-monitor. Robert Aragon Agihon, may lang pamati sa pamilya Agihon, nag-monitor gid subong. Ayos, sige. Sa kay Carmelo Distor Idilaos, kag kay Nanay Isabel sa Kingtown, Victorias. Kay Dorita Fidel, may lang pagpamati. Fidel Tugli Ortiga, dara sa Silay City, OTTG. Christine Taxi, Iderica Fort, may lang pagpamati. No? Kag kay Chirek, Eric Rojo, may lang pag-monitor. Kay Rijantan Villalon, dara sa Purok Zone 4 AB, Purisima, Manapla, may lang pagpamati. No? Jenny Solgon, Nora Villalon, may lang pamati, Nora Villalon. GM Pinida, may lang pag-monitor sa pamilya kaya Kuambot, kag Mallorca, Pinida, Canoy from Villamonte. Thank you so much, gid Madam GM Pinida. Sige, dali gid lang anay mga kakson, ha. Matagtapila ka mga commercials, balik lang ta dugay-dugay. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo.
kapulisanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:41. Oras gintulong sa kaalwan sang Bi-Flu. Bago pa lumala ang flu, mag-Bi-Flu na agad. This time. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:42 ang aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Kadto ang tanang balita sa Kapitolyo si Aksyon Marlon Hinovia on standby. Ini may kang tanan sa duha ka mga LSI nga nagpalagyobla sa quarantine facility sa syudad sang Talisay para lamang nga magbakal sang ilimnonhon na dakpan kag pasakaan sang kaso. Mayor Lizares may paandam sa publiko.
Yari ang kautan sang report ni Action Marlon Hinabi. Action Mar. Action Rex, may pagkadismaya nga napatyagan si Talisay City Mayor Niel Lizares. Pagkod masaling ginhimo pagtakla sa pader sa duha ka mga LSIs nga gina-quarantine sa Rafael B. Lacson school sa sunod sa Talisay. Kaya ila siling purpose para lamang magkabakal ang makahulubog ka ilimnon nagligad lamang ining adlaw. Ang ining quarantine facility eskulahan di tarang nga mga lugar o palibot sa sinimburutuan mabantayan gid sang mga otoridad kag mga naga-standby dira nga mga frontliners sa resulta nga hapos lamang ila sa nga pagtaklas sa pader. Action Rex, mas maayo na lang sulo kay Attorney Jose Jonathan Yaldama ang City Administrator. Nasiplatan ni sila nga duwa na silang bilog mo, nasiplatan sila sigida sang mga residente mandara sang barangay kag na-report kag nadakpan man sa gilayon. Now, mayo lang kay ang resulta sang swab test ni Action Rex negatibo. Nag-negatibo. Prote sa nabalaan sa mga taga-dara mismo sa barangay Action Rex, ang mga residente sa barangay amo yung unang aging kulbaan Kay why pa ang resulta nila, naglagaw na sila, nagwa na sila Action Rex. Tubong nga adlaw, amo na schedule nga pag-release sa ila sa quarantine facility. I-release sila, tugutan sila nga duwa, nga magkapahuli sila sa ring balay, pero hindi nila mapalagyuhan ang kaso. Kay suro kay Attorney Yaldama, ara na halos kompleto na ang mga kinahanglanon para ipasaka ang kaso sa bulig man sa mga kapulisan. Ano nga kaso ni Action Mar? Pagsupak sa Bayanihan Act. Kay amo malay bala sa kaso to sang taga-barangay Bata balang nalagyo sa quarantine facilities Pamukal Bla. Amo man pagsupak sa Republic Act 11469 o kon Bayanihan to Hell as one act. May multa ini Action Rex nga di magnubo sa 10,000 pesos kag hindi magsobra sa 1 milyon ka pesos or depende sa diskresyon sa korte. Last mapiso ka pa sari mga 2 ka bulan Action Rex. Pero kay Attorney Yaldama, ipugyan nila ini sa bayan sa City Legal Office ang sunod sa Talisay ang papasakasang kaso sa masunod ka adlaw sa City Prosecutor's Office atong sa ring 2 ka mga LSI. Yari si City Administrator Attorney Yaldama. Today sila basi pagwaon, pa-release. Amo nang update sa akon sang CDR namon. But then of course, hindi man ni namon palipaso no according kay Mayor Neil kay naga-complaint ang barangay. So I do not know kay basi ma-file sila kaso sa against these 2 LSI. Kapag puli nila ma-file kaso sa piskalya aton kapulisan kag ang CDR naton. I think it's being prepared kay nakabaton na yesterday ako sang report ng barangay kapitan and sang pulis nga nakabantay no ara galing sa fronte nakabantay. So it's being forwarded sa City Legal. So I think ang aton ni City Legal amo ni sila ang maprepara sa kaso. Aside from the entrance, I think we will be putting security man sa likod. Pamalang tani yang ginapangabay man sa ato ng mga LSI kasi aron ng mga residente. At least ma-cooperate man tani. Unang pangabay ni Attorney Yaldama based man sa request man ni Mayor Neil Lizares nga dapat kooperahan lang, hindi magpasaway kamanti ginagkabig ining 2 ka mga LSI nga nagpalagyo mga irresponsable bangod kinabalaan naman nila nga grabe bulig sa ila parang hindi magduga ang kaso dira sa may Talisay City. Sila yung 2 ang nagpinasaway pa. Update ko lang alas 7:45 ang takna kagabi mayara sang sento sa 78 naman mga repatriated OFWs nagabot sa Bacolod na sila airport kaysa aeroplano 122 ang taga Negros Occidental, ang 46 taga-sunod naman sa Bacolod. Como OFWs ni sila ang quarantine sa mga nagkalain-lain nga mga hotels tapos kinkuhaan man sa RT-PCR swab
specimen. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Action Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Action Marlon, kaduan tanang BCPO, si Action Eden Naboso on standby. May kang tanan sa palayag ni Colonel Henry Binyas na talana nga o si Sao, no? Ang pasilidad kag i-check ang seguridad sang ginrekomendar nga lugar ni Mayor Evilio Leonardilla nga himuon bilang isolation facility para sa mga bag-o na dakpan nga mga persona. Yari ang countdown sa report ni Action Eden Aboso. Action Eden! Action Rex na talana nga usisaon kag siguruhon ni BCPO Director Colonel Henry Binyas ang ginrekomendar nga pasilidad ni Mayor Bing Leonardilla nga ti sa Batman ini sa ila nga ginpangabay sa alkalde nga temporaryo i-hold kag ipaidalom sa quarantine ng mga persona nga ila madagpan antes pa isulod sa mga detention facility sang napulo ka police station sa idalom naman sang BCPO. Sa lugar Binyas, iningatikang ang ginimo sang BCPO para malikawan nga maglapta ang COVID-19 tunga sa mga PDL subong man sa mga kapulisan. Dugang pa posible quarantine sang isa tubtub duha ka semana ang ila mga ginpang-aresto agud masiguro nga wala ini sang sintomas kag hilway sa virus antes iimpon man sa iban nga mga PDLs. Ginklaro ni Binyas nga i-isolate gid lamang ang mga gipang-aresto apang hindi pag ipaydalom sa swab testing. Pamadayan na Din ang facility ni, isolation facility ning ginahambal ka pulis ni? As of now, Action Rex, hindi pa ko ma-divulge ni Colonel Binyas. Gapanago pa? Na gina-check pa ko ng security, Action Rex. Pero upon request nila kay Mayor Bing, gintagaan sila tayong recommendation nga ti okay ang among nga fasilidad pero sa ila naman nga bahin Action Rex i-check nila ang security kay ti syempre dira ibutang ang mga napang ginpang aresto nila Action Rex. Tinga security gid ang ila sining lantawon ang perimeter kag ang bulutangan among cheko nila kag ang pamangkot di ina nga area. May balot na Action Rex sa kay ti bali Colonel Binyas personal niya gid ini nga kadtuan para ti masiguro man kay basi amo naman namin ang rason nga may mga makapalagyo naman. Ang madakpan nila may kaso na? Yes, Action Rex tanan nila nga madakpan before ibutang sa mga presuhan ipaidalom na sa ibutang na sa isolation facility kay ti ginahalungan Manila Action Rex ang mga PDLs nga yara na yadaan sa mga detention cell bag-o pa man nag-umpisa ining COVID-19. Pamatiraton si Colonel Henry Binyas. May kuan na si Mayor kung sa nga ginakuan pa namon ipa-improve. Kay siling ko, damo kita sa nadakpan. Almost every day may gidakpan kita. So may posibilidad nga dakpan naton basi positive kay basi kung mga symptomatic na siya. So maubos ang mga prison naton, including ang mga pulis naton. So nag-kuan kami nga kung pwede, may area kami nga kuan. May area kami nga tawag diri nga ma-house temporarily ang mga bago namon nga dinakpan. So pag i-quarantine naman anay o siguro mga 1 week and after that ibutang na dito sa police station. Wait pa naman ang security sa kung kung secured ba ang area at hindi delikado or hindi risky. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Eden Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Naboso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang pag-monitor sa Robinsons LTO. No? May lang pamati sa taga LTO Robinsons. Yari ng pinaka-bag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplemento, Evergreen Herbal Capsule.
12:54 ng aton oras. Kadtuan tanang balita gikan sa aton sini nga mga out of town reporters. Unahon tanang balita sa San Carlos City si Action Stephen Fresquito. Ini may kang tanan sa barangay kapitan sang isa ka barko hong 77 years old positibo sa COVID-19 na patay na ini kahapon. 55 ka mga crew gin quarantine na. Yari ang kaudan sang report ni Action Stephen Fresquito. Action Stephen. Gikumpirma ni Dr. Arnel Lawrence Portuguese atas bilang City Health Officer diri mismo sa siyudad sa San Carlos nga patay na ining isa ka 77 anyos nga kapitan ini sang isa diri ka fishing vessel, isa ka kumpanya sang mga barko diri nga sa diin kahapon lamang ini siya nagtaliwan dira mismo sa may Corazon Locsin, no, nga sa diin dira naka-admit ining kapitan sa barko nga sa diin nagwa man ng iyang resulta sa iya swab test. Sunod pa kay Dr. Portuguese nga nangina positibo ini siya. So gilayon yung inaksyonan sa aton nga City Health Office diri sa Ciudad San Carlos. Kaga nga aton CDR mo, kaga aton la local government. Gagin quarantine si Karon Action Rex ang kapin sa 55 ka crew sang sining vessel. Nga sa diin ari karon sa mismo sa barko nga naka dunggo diri naka-angkorahe sa puerto sang San Carlos ining 55 niya ka crew. Kag dayon man nga gin rapid test sa City Health ang ining 55 apang nagwa ini nga nang negatibo ini sa among rapid test. Apang sunod pa sudugang pa ni Dr. Portuguese nga ilagi swab test ang mga direct contact gid mismo sa sining kapitan para mahibaluan gid kung mangin na negatibo or positibo sila sa swab test nga ginpatigayon sa atong City Health Officer. So sa karon Action Next aran na sa ikatatlo karong adlaw nga naga-quarantine ining mga crew sa among vessel diri mismo sa puerto sa aton siyudad sa San Carlos. So gani nga sa karon wala pa man mahibalan kung ano ang kung madala na ining bangkay diri sa ining pamilya mismo sa sining kapitan nga nagtaliwan na kahapon lamang adlaw. So amoy na karon ang pahayag sa aton dugang ng Portuguese nga wala ila pagid, no, dugang nga gina contact tracing sa sulod sa tanan nga 55 ka crew kag mismo ini nga kapitan sang among vessel nga sa din before ini siya nagtaliwan Action Rex na may masakit ini siya, no, nga amo na karon nga pag-admit sa iya kag didto naibalaan sa iya pagtaliwan kag before ina nagkuhaan siya sang swab test nga nangin positibo ang resulta. Una sa balita, una sa aksyon, ini si Action Stephen Fresquito sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Stephen Fresquito. Balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang San Carlos ay luanta ang aton sining kadis si Action Roger Gotib. 8 ka mga nagkaladakpan sa kasong syndicated estafa. Kag armasto na release halin sa Cadiz City PNP Custodial Facility. Anong rason sinila sinakapiansa man? Nano ang rason? Action Roger Gotib standby sa report gikan sa siyudad sang Cadiz. Action Roger. Action Rex na release halin sa PNP Custodial Facility ang 8 tanan ka mga persona nga sa diin ini sila nagapakatubang sa kaso nga syndicated estafa kag subong man ang illegal possession of firearms. Ini sila ang kaupdanan ni Pastor Joel Pamuso nga gin-operate sa itong tinarikdan nga Sabado sa diin. Ini sila ang nakuhaan sang granada kag subong man armas kag mark money nga sa ila kini nga ginapatigayon nga investment scam diri sa may siyudad sa Cadiz. Gin-release anday Hasil Sharon Doclayan, si Daniel Iligan, Harriet Piamonte, Heidi Visitacion, kag subong man si Ivy Viñas, Juanito Gardose, Ruel Telebrico kag Arman Kasuyon.
ang report nga gin-file gid man ang kaso kahapon o galing daw nakulangan sang oras ang kapulisan. Kahapon no, napabuadi kahapon. Medyo short mag-isang time tungod nga may court hearing pa si Piskal, at ang prosecutor may court hearing pa. Ang pag-file na to actually increase man. Nakasolve kita sa increase, no? Considering ang natabo na agad ang pagtakot na to natuon pag-weekend. So, ang mga ibang na pertinent documents na suppose na i-attach na to, no? So, wala gid actually na nakulangan na, no? Dito ng pag-fiskal. So, ini si Joel Pamukusurman, pakilala pastor, pakilala man Major General, ang nag-feeling karon sa Bayan San Pedro Custodial Facility, bangod sang 3 man ka mga warrant of arrest kay gin-serve sa iya, 2 ka mga kaso nga staff kag usurpation of authority. Samtang ang 8 niya ka mga kapdanan ipatigay na lamang ang preliminary investigation kag matuon na lamang ini sa regular nga pag-file sang kaso. Report gikan sa syudad sang Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutierrez report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Sa iluan tanang La Carlota, we have Aksyon Percival Villamor. Padayon ang pag-monitor sang La Carlota sa mga 60 ka LSI nga yara sa quarantine facility as of this broadcast time. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Aksyon Pers. Padayon sa gihapon ang pag-monitor sang syudad sang La Carlota diri sa ila quarantine facilities sang 60 ka bilog nga LSI Action Rex kag ginamonitor ini sang aton nga City Health Office BHERD sang syudad sang La Carlota sa pagpadayon sa pagbantay sang COVID-19. Ini may 25 ka persona ang magagraduar, 20 dire ang nakapasar sa swab test, pero ang 5 Action Rex ginamonitor sa gihapon kay wala pa ang mag-abot ang ilang swab test. So ini nga mga inadlaw base mag-abot na ang swab test ang 5, so magagawa na ini sila sa ila nga quarantine facilities diri sa siyudad sang La Carlota. Suno sa kay Dr. Rex Salandoon, City Mayor sa siyudad sang La Carlota, padayon ang pagbantay kag monitor sining mga LSI ang diri ari sa sulod sang quarantine facilities sa siyudad sang La Carlota. Update sang COVID-19 diri sa siyudad sang La Carlota para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor. Balita gikan sa siyudad sang La Carlota. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Launa 2 ang aton oras. Kay Joan Mildra sa Victorina Heights, Niagata si Rex. Thank you so much Joan Mil, no? Dira sa Victorina Heights. Kay Jocelyn Asivita Olak, may lang pag-monitor. Kay Jessery Galvez, kay Kati Bear, Girly Mi Atong Salazar, and Jeneline Maranga sang Barangay Sumag, no? Kay Jomong Caltorilia. Kay Toto Francis Sibuenada Hilwa, may lang pag-monitor. Thank you so much, Toto Francis, no? Din sa Subunga Tudlo ni Toto Francis man. And kay Joe Alan Braza, may lang pag-pamati. Kay paring Binji Pilisario dira sa Manila, no? Monitor si paring Fiding Binji Pilisario. Ayos, kamusta ng Manila, parikoy? Gandi naguso gyapon. Paring Ala Navales, so may lang pag-monitor kay Josie Topas. Husina na ni Sapre, Josina or Josing Topas. Josing Topas guro kagay paring Ala Navales. Paring Mark kag Ems Magbanwa, may lang pag-monitor dira sa area sang Barangay Handumanan. Paring Mark kag Ems Magbanwa, paring tip-tip kag MM Lirasanos, paring tip-tip ato pa sa area sang Barangay Banago.
may lang pagpamati dra, no? Kag si paring Elmar Tofangco, tupaguro sa din nga area din sa man. Paring Elmar Tofangco kay Mrs. niya dra sa area sang Mansilingan, no? Paring Renz, kamusta? Nakagwa na parikoy? Paring Renz, kag Leia Campus, dira sa Barangay Sumag, no? And paring Philip, kag Tintin Rizaldo, Tintin Rizaldo, paring Philip, kag Tintin Rizaldo. Correct manggali ah. Paring Rinly Martet dira sa Banwa sang Valladolid. May lang pagpamati, no? Ayos, sige, amuning ka dugayo na nga daan nga sitwasyon ito. Malipatan mo pang mga mga ka-berks mo, no? O sige, daligid lang mga ka-action, standby anay sa aton sining nga pagpanumbalik sa dirigilamang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay... Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio Bacolod Salud. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio Bacolod Salud. Himpasidunggan bilang icon of radio
si Eduardo de la Puente. Anchorman of the Year, Art Tayupon. Reporter of the Year, Brian Morden. News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Puente. Badayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente. Anchorman of the Year, Art Tayupon. Reporter of the Year, Brian Morden. News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Puente. Badayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente. Anchorman of the Year, Art Tayupon. Reporter of the Year, Brian Morden. News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 13 ang aton oras. Sa pinaka-latest nga report gikan sa Kapitolyo Provincial, duha ka mga talatapan sa Kapitolyo ang isiradan sining hapon, no? Wala sang opisina ang Provincial Assessor's Office kag Accounting Office, mga kaaksyon, no? Bali duha sa Kapitolyo Provincial. Mga last stress karon for disinfection and gin-confirm ni Attorney Refrando Diaz, no? Ang Provincial Administrator. Angot sining tikang, no? Kay may mga report nga
ang isa ka private doctor ang nangin positibo sa COVID-19 ang nakakadtuman sa ilas ning talatapan, no? Tiya mo nang report nga nabaton tagikan sa Kapitolyo Provincial. Ayos, sige, kay lang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalaga. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life sunod sa dili gid lamang madugay diri sa Action Radio Bacolod. Salamat gid mga kaaksyon namon sa kanginan sa kay Jerry Acero Jr. Buyong gid ni si Jerry Acero. May lang pag-monitora kay Jerry Acero Jr. Sige lang ako sa tiyempong iban pang mga way tama labutan, buwas naman Sa kinandan ako ang inyo sirika-aksyon sa kanginan aksyon, Rex Kantong mayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Can't let you know I love you so, you love someone. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.